Ginooy ara sa inyo. Kagiyaraman sa imo. Pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sunod kay San Marcos. Himaya sa imo o Ginoo. Si Jesus nagbalik-liwat sa higadsang linaw sang Galilea. Nagpalapit sa iyang madamo nga mga tawo kag nagsugod siya sa pagpanudlo sa ila. Sang nagapadayon siya sa paglakad, nakita niya ang isa ka manugsukot sang buwis, si Dive, nga anak ni Alfeo, nga nagapungko sa iya opisina. Si Jesus nagsiling sa iya, sunod ka sa akon. Nagtindog si Dive, kag nagsunod sa iya. Sa ulihin nagkaon si Jesus sa balay ni Dive, may madamo nga mga manugsukot sang buwis, kag mga makasasala nga nagsunod kay Jesus. Kag ang iban sa ila, nagkaon upod sa iya, kag sa iyang mga gintutunan. May pila ka mga manunudlo sa kasuguan ng mga Pariseo nga nakakita kay Jesus nga nagkaon upod sa mga makasasala kag mga manugsukot sang buwis. Kanig ipamangkot nila ang iyang mga gintutunan nga bala nagkaon siya upod sa mga manugsukot sang buwis kag mga makasasala. Nabatian sila ni Jesus kag nagsining, ang mga tawo nga wala sing baratian, wala nagakinahanglan sang manugbulong, kundi ang mga masakiton lang. Wala ako magkari sa pagtawag sang mga matarong, kundi sang mga makasasala. Mga utod, ang Ebanghelyo sang Ginoo. Dayawon ka, Ginoong Hesus Kristo. Maglingkod kita. Mayong aga sa inyo tanan. Sang kagapon ng aton nga Ebanghelyo, nagapayag sa aton sang pagkatukib sa mga katauhan nga aton Ginoong Hesus yara sa sinigapuluyan nga nga nagdinaguso sila sa pagkarikag yara tungod kay nakibalo kag nakakita kita ng aton Ginoong Hesus sang dako nga Panginang Lanong kag sa pagkauhaw sa mga katauhan sa pagpamati sang pulong sang Diyos kani nga ila sila gin bantalaan kag dito nga mayara man sang apat katawo nga nagtuwang sa sining paralitiko nga ginguhaban ang atop sang balay agud nga matunto nila paidalom kag paagi sa dako nga pagtuo nila yada nga ginayos ang aton Ginoong Hesus. Sumong adlaw ang mga tawo nga dinaguso gyapon sa pagpalapit sini sa iya. Gani nga sa gihapon ginhatag ang nagakaigo nga pagpanudlo agud nga mapunan man ang ila sinitag sa mga kaugalingon kag yada nga masagot sa hustong itatag sa mga kalag. Pero ang isa sa mga dako nga bahin sa sining Ebanghelyo amoy ang panawagan sa isa ka manugsukot sang buwis nga amo si Live. Sa naeksplikaran naton sa managligad pa ang mga kaangay ni Live nga manugsukot sang buwis kinakabing nga mga makasasala tungod sa hindi patas nga pagpanukod gani nga mayara sa injustisya kag tungod sini naghatag sang nagakaigo nga pagpamigos sa mga katawhan tungod kay masobra ang ila sini nga pagpanukot gani nga ginakalingaran sa mga komunidad sa mga Hudiyo ang mga manugsukot sang buwis kag isa dire amo si Live nga yara nga ginagda sang aton Ginoong Hesukristo nga bala nga inibala ang sahi sang tawo nga ginaagda sang aton Ginoong Hesus humalim pa sa pagkari sang aton Ginoong Hesukristo. Bisan pa sang sa daan pang kasugtanan nga ang ato na may palang sa langit ang mga nagapanghikutar sa iya sining mga katauhan ang iya sining mga ginapili daw hindi iya kaangay sang usual nga maexpektar na to nalin sa aton Ginoo. Gani nga bisan sa pagkarisang aton Ginoong Hesus ang mga pinili amoya ang mga kubos bisan pa sang wala pa siya makakari ang pagbatala sa mayong balita yara gipayag sang ato na may sa langit sa mga kubos, dira mismo sa mga bakiro, dira mismo sa mga manugbantay nga ang manuluwas yara na karon kag nga hindi iya sa mga manginalamon kag nga hindi iya sa mga hari luwat tungod kay amoy ni sa isa mga tawo ang pinili sang aton Ginoo tungod sa estado sa ila sini nga pagkabuhi nga wala sa kun anuman nga bugal kundi yara nga naghandom gid lamang sa dako nga paglaom nga ayan mabatak sila sa ila sini nga kahimtangan. Kagani nga isa sa mga ginagdaluwat ini kaangay amo kay Live nga isa ka manugsukot sang buwis. Ang isa ka manugsukot sang buwis
Hudiyo man, kabahin man sa komunidad, o galing tungod kay sila nabutang man sa tunga-tunga, kagyara sa idalom sa pagdumalahan sa mga Romanhon, wala sila sang may mahimo kundi nga tungkunan ginang ilatag sa mga responsibilidad. Kanyang abisan pamatuod nga masakit-sakit man siguro para sa ila, nga sukton sang sobra ang ila sinisig kapareho ng mga Hudiyo, wala sila sang may mahimo tungkod kay amumalang ila sininga pangabuyan. Although nga may mga pagpatuyang, may mga korupsyon, kag hindi ang mga sahi isang pagdala sa ilatag sa mga trabaho, yara nga makasiling kita, makaunahuna kita, makahusgar kita, nga sila mga makasasala gitman. Pero wala sila ginasikway sa aton Ginoong Hesus, kundi nga sa sinipagani nga sa isang kahimtangan nga aton Ginoong Hesukristo ginaganahan sa pagpangagda sa aton. Kita nga mga madamo sa mga kasaypanan, kita nga madamo sa mga sayop sa aton sininga pagkabuhi. Kita ang mga pinili sang Diyos, kagpadayon siya nga nag-aagda sa aton. Wala siya nagpabilin nga mga minus garon para sa aton nga tanan, kundi nagatag siya sang ligwa, pagidrasis sininga pagpangagda sa aton, kaya kita man makakita sa kasanag, sa punta sa aton sininga pagpanglakaton. Kaya kaluwasan, yara nga ginahalad niya para sa aton nga tanan. Tingani nga, dipindi sa aton kaya pon kon kita bala, yara nga makasabat sa sining panawagan sang aton Ginoong Hesus. Kung kita yara ka nga kay libe, magabiya man sa sining sahi sa pagkabuhi, kag magasunod dira sa aton Ginoong Hesukristo. Kung nga ang gilayon nga nagbiya si libe, tungkol kay siguro sa sininga huna-huna, siguro sa sininga tagipuso, may mga kabudlayan na gidman, may mga struggle nga nabatyagan siya. Kakinanglan niya gidlang isa kaligwa nga mahimo nga yara insigida makasabat siya. Kag makita niya nga mangin isa ini ka kayunan, mangin isa ini ka tsansa para sa iya. Agod nga makasulob siya sang bag-o nga kabuhi. Ang kabuhi nga ginahalad sang aton Ginoong Hesukristo. Kung ano ang gina-offer sini sa iya, ilabinagid ang pagbag-o, ilabinagid ang pagliso, ilabinagid ang pagkahiluway sa kapos ang pagpakasala. Tingani nga si Liwi, wala nagduwa-duwa tungkol kay para sa iya, tsansa ko na ini. Mismo ining tawong ining nagadulot sang kapatawaran ang nag-agda sa ako. Nga ang hindi ko pa pag-i-grab ang opportunity nga ini. Gani nga nag-upod siya sa aton Ginoong Hesus. Sang mga tinion nga sila nagkakaon sa panimalay, kaupod sa mga apostoles, sa mga disipulo, sumulunod sa aton Ginoong Hesukristo, may mga nakatukib sa ila. Ila binagin ang mga kasumpong sa aton Ginoong Hesus. Ngayara nga nangin mahinos garon, kung nga ang aton Ginoong Hesus nagaupod sa ila. Ilabinagid, draiya sa pagkaon. Ito sa kaangay lang nga nagasiling sila, tell me who your friends are and I will tell you who you are. Gin-label, gin-brand nila dayon ang aton Yesu Kristo kung ano nga sahi siya. Kung ano nga sahi sang pagkatawo nga mayara siya. Tungod kay siya nagaupod sa mga makasasala. Hindi ba lang nga kaangay kita man sinikong kaisa? Tungod sa sahi man sa mga tao nga ginopta naton, makahuskar kita gilayon kung ano man ikaw nga sahi sang tao. Pero sa bahin sang aton Ginoong Hesus, luyog niya palambot sa aton nga wala siya nagapang-ila-ila. Wala siya nagalain-lain sang iya kong lingkod tungod kay siya matarong, tungod kay siya maayo, tungod kay siya anak sang Diyos. Gani hindi nagkakabagay nga magkalubilo siya sa sining sahi sa mga tao man. Kundi luyag niya palambot sa aton, luwat, nga mo ining sahi sa mga tao nga nagakinanglan pagid sang kaluwasan. Sa bagay nga nakasiling siya, ang mga maayo, wala yan nagkakinanglan sang doktor o kung sa manugbulong, kundi ang mga balatian nun gid lamang. Kag ini nga mga tao, balatian nun, mga makasasala. Kani nga, sa ibahin, kag nakibalugid siya, nga dapat mapalambot sa ilam ang kaayo sang Ginoo. Ang katuyuan sang iamay, agod nga sila man masakop sa kaluwasan ng luyag pati Ginoon sang iamay paagi sa iya. Kag ini ginbukas para sa kadamaan, kag hindi lamang para sa pili ng mga tao. Masubo tungod kay ining mga Pariseo nga nagapakamatarong sa ila kaugalingon, yara karon niya nagapabilin nga mahinos garon. Kag kung kaisa do sa kaangay kita sini hindi bala, tungod kay makasiling kita, nagasimba kita, nagapakamuyo kita, may mga kayuhan man kita nga ginabuhat, pero wala ina nagakatag sang rason para sa aton. Wala ina nagajustify para sa aton nga makatulog kita sang nubo sa iba naton nga makuturan, kundi tani sa baylo, yara nga mangin maluluyon pagit kita, mangin mahinang panon pagit kita, tungod kay ang kaluoy kag kaayo sang Ginoo, yara nga nahuptan na naton,
Kag ini nagkambyo sa aton. Kag inasuklob naton si Kristo. Tiyano bala si Kristo, maluluyon, mahinang panon, mapinalanggaon, mapinatawaron. Pero nga akaron, nga sama-sami, kita nagapabilin, nga mahinusgaron. Kani nga dulaon dapat ang pagkaarugante. Makita naton nga puidigid manginbogalon ang aton Ginoong Hesus tungod sa poder nga mayara siya, tungod sa otoridad nga mayara siya, nga pagasikwayon niya ining mga taong ini apang indi kaangay sini ang Dios. Tigani nga kung kaangay sini ang aton nga Ginoo, dapat kita nga iya mga kanakan manginsubong man sini. Manginsubong man sini. Matuod indi mangin mahapos, indi mangin masulay para sa aton, mangin mabudlay matuod sa aton nga pagpakigbato ilabi na gid nga magpabilin, nga maayo. Pero labing importante, may pagpaninguha sa aton. Hindi kita mangin komportable na sa aton siningabahin. Nga makasiling kita, nagasimba kita luwat, nagapangamuyo kita. Way man kita sasala, kati masiling kita, balay simbahan malang kita, gatrabaho man kita sa matarong, pero basi, nagkulang kita. Nagkulang sa pagigugma. Nagkulang sa pagigugma. Amo ni aton Ginoo Kristo, nagahigugma siya. Kag kun may pagigugma, may pagsakripisyo. Ano but silingon? Ginadinay naton ang aton kaugalingon lamang nga matagaan ligwa ang piyak nga partido, ang iba naton nga mga kauturan. Di bala? Sino angay mo nga magsagad ikaw sang agwanta sa mga tawo kaangay sini? Pero tungod kay nagapangibabaw ang pagigugma kagkaayo sa aton Ginoong Hesus, kanigin pili niya gyapon nga opdan ang mga tawo nga ini, kay sila ni ang nagakinanglan sa pagpamati, kay sila ni ang nagakinanglan sang bulong, kay sila ni ang nagakinanglan sang tiniod, nga maopdan naton sila, nga mabatian man naton ang ila sining mga hinaing, kay maara gid sa ila tagipusoon nga luyag magliso, nga luyag magkambyo. Nagahulat lang sa nagakaigo ng panahon. Nagahulat lang sa nagakaigo ng encouragement. That is why moral support is very important. Ang atong pagpakigupod sa isa kang isa. Ang suporta nga may muna ito nga mapahayag. Maghatag sa ligwa para sa iba na itong katuran. Nga ma-encourage, nga magpalapit, kag magbiya sa daan nila nga kabuhi. Si Kristo nagadala sa pagigugma. Kag kung may sakripisyo liwat, may mo naton nga malambot ang luyag naton ilibinagid ang kabubuton sa Diyos. Amo man ni sa aton mga kabataan nga mabaton sa una nila nga pagkalawat. Kinanglanon nga masuklob nila ang Kristo nga ini samtang timprano pa, samtang bata pa sila. Agud nga maandan nila sa ila pagpanglakaton ara upod nila. Amo ini pagpatambok sa aton tagsa ka mga kalag. Yara nga gina acknowledge naton nga ako isa ka makasala. Ako isa ka managsukot man sang buwis nga nagdulot sa injustisya sa iba nato ng makuturan. Kagang Diyos nagaagdaman sa akon. Nagaagda sa aton nga tanan nga magupod kita sa iya. Magupod kita sa iya. Hindi kita mangin matarong sa pagsiling, matinlo ako. Wala ako sa nagakaigo nga balatian. Gani nga wala ako nagakinalan sang doktor. The moment nga mangin kaangay kita sina, napunan kita sang bugal. But the moment we acknowledge that we are still lacking in terms of our faith. Nagakakita natin gyapon ang aton nga unworthiness. Nagakakita natin sa gyapon ang pilas nga mayara sa aton sini katagipusoon. Kagluyag natin nga daon kita sang Diyos. Luyag natin nga bulngon kita sang Diyos. Makita sang Ginoong nagakaigo nga pagpaubos, gani nga hindi malayo. Padayon siya nga magagda. Padayon siya nga magupod sa aton sa pagpungko kag sa pagkaon. Tungod kay ang Diyos na namian, naluyagan niya nga manginyara kita si Esine nga loyo. Tani kita man, naluyagan man naton nga yara kita si Esine nga loyo. Tingani nga magayo kita sa grasya sa aton Ginoo nga makapakigbato kita sa kusto sa kununuman nga bugal nga mayara kita. Kag sa malapit na lang naton nga pagasulugon ang kapistahan sa aton Senyor Santo Niño, magayo kita sa iya nga matuytuyan niya kita. Liwat magpanaog kita sa level sa isa ka bata nga kung sa diin mabungkag naton ang pader nga nagatudlo sa aton nga makapagigangot kita sa matuntuod naton nga pagkatawo kag amo ini ang isa ka maayo nga tinugas ang Ginoo tungod kay una sa tanan amo gid man ini ang sahi sa pagtugas sang Dios
kayman ang nagtuga sa aton maayo. Kakita nga mga tinuga, dapat nga mangin maayo. Sundo naton, balikan naton ang ina nga mga panawagan sa Ginoo sa aton. Agud nga padayon kita nga mangin himpit sa iya nga pagkigugma. Magtindog kita tanan.